Sa ato nagapanguna nga mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, General Community Quarantine, plano nga palawigon sa probinsya. Dugang nga mga eskwelahan ginapreparar para gamiton isolation facilities sa mga stranded nga bakulod nun. Sa Balita National, pag-enroll sa mga COVID-19 patients para sa Solidarity Trial sang bulong sa COVID-19, ginumpisahan na. Mga manunodlo, makabaton sa ilang cash allowance sa bulan sang Hunyo. Sa Balita International, Japan, ginaprubahan na ang remdesivir bilang bulong sa coronavirus. Sa balita sa sports, boxing legend Holyfield, liwat magahampang sa edad nga 57. Balita Entertainment, duha ka Miss Universe ang Pilipinas nagpahayag suporta sa ABS-CBN. Samtang sa Balita Special, aton pag-istoryahan ang 5 kasahi isang tao nga imo kinahanglan sa imo kabuhi. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilogabahin sang Western Visayas. Karon nga adlaw Biyernes, Mayo 8, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. kag Aksyon Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang easterlies nag-afekto gyapon sa nasidlangan nga bahin sang Southern Luzon kag Visayas. Ang bilog nga Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro, makaangkon ini sang pila ka parte nga may magulugul-amon ako mga gulugal-umon nga kalangitan nga may lulapta nga pag-ulan bangod man sang easterlies akon localized thunderstorm. Ang kasarangan tubtub mabaskog nga huyop sang hangin gikan sa nasidlangan padulong sa ako namin nasidlangan ang magalunta naman sa Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro kag mayara nga kasarangan tubtub sa basko nga pagdapya sang balod. Sa syudad sang Bacolod ang minimum nga temperatura mabatyagan sa 26 degrees Celsius tubtub sa pinakamainit nga 35 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na rin COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:06. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Aksyon Balita Morning Edition.
Sa detalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal, luyag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga palawigon pa ang implementasyon sa General Community Quarantine kung GCQ kung ini matapos na sa Mayo 15. Suno kay Lacson, plano niya nga palawigon ang implementasyon sa sulod sang duha ka semana kung tugutan sang National Interagency Task Force. Apang ginatag sa gobernador nga kung magadepende pa sa gihapon sa igapagwa nga guidelines ang National Interagency Task Force ang iya mangin desisyon. Nagapati si Lacson ng GCQ implementation amo ang perfect quarantine model para sa subong nga sitwasyon sa di nagapakatubang sang krisis ang pusod bangod sa COVID-19. Nagasalig man ang gobernador nga ma-downgrade sa siyudad sa Bacolod ang ginpalawig nga enhanced community quarantine kag panubuan ni sa GCQ umpisa naman sa Mayo 16. Personally, I think I'd like to continue with GCQ because anyway, there's a lot of sectors that were allowed to return to society. No, we haven't really warmed ourselves up, no, with under a GCQ. So personally, I am for a extension of the GCQ. Ang kabahin sa pahayag ni Governor Eugenio Jose Lacson. Nabalaka si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa mga epekto sang plano nga pagbalik sang domestic flights matapos sa implementasyon sa enhanced community quarantine sa mga lugar na ginakabig high-risk areas. Sunod kay Lacson, makabig nga major concern para sa iya kung magbalik ang biyahe sa meroplano bangod mabudlay na nga makontrol sa gobyerno probinsyal ang paginabot sa mga pasahero. Apang ginklaro sa gobernador kay hindi pa mapatod kung ano ang matabo matapos ang Mayo 15 implementasyon sa General Community Quarantine sa probinsya. Bawal kinahanglan pa nga may baluan kung ano ang kaundan sa guidelines nga ipagwa sa National Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Una nga ginanunsyo sang pila ka mga airline companies nga nagaplano mainis ang partial resumption sa pila ka mga international kag domestic flights sa Mayo 16 kung tugutan sa government authorities. What I'm hearing, and I'm troubled about it, is that maybe domestic flights will start operating already. So that's major concern. Just the same, I think we'll really have to plan out already how to receive a regular flight. Ang kabahin sa pahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Ginklaro naman ni Governor Lacson nga wala sang kahangawaan ang mga residente sa lugar nga ginestaran sang COVID-19 patient number 5 kag number 6 sa Negros Occidental. Sunod kay Lacson, wala makapauli sa ilang lugar ang duha bangod ginpaidalom na ang mga ini sa 14 kadlaw nga mandatory quarantine antes magpositibo sa coronavirus. Magluwas ni ginbalik man ang duha sa COVID-19 Healing Center sa Ibi Magalona agud mapaidalom sa maidid nga isolation. Mayo 6 ang inanunsyo sa Department of Health Region 6 ang pagpositibo sa RT-PCR test sang 29 anyos nga taga La Castellana kag 43 anyos nga taga siyudad sang Escalante. Ini silang kabahin sa mga overseas Filipino workers nga gin-repatriate sa gobyerno probinsyal sa tuong Abril 28 kag gilayon ning quarantine sa Ibi Magalona. Mayo 4 sa silang ginsaylo sa Go Hotel sa siyudad sa Bacolod, kaupod ang 24 pa kaiban. Dugang nga mga bulutuan ang karon ginapreparar sang syudad nga gamiton bilang isolation facility angot sa ginapaabot nga pagpauli sang stranded nga Bacolodnon gikan sa nagkalain-lain nga bahin sang pungsod Pilipinas. Hilabi na ang mga non-OFW. Sunod kay Councilor Renesito Novero, chairman sa Quarantine Center's Action Team, kung QCAT nakiangot na siya sa mga pasyales sa DepEd sa Bacolod kag rehiyon angot sa mga lihok. Dugang pa ni Novero, mas labing maayo kung mayara na sa nagakaigo nga kandaan ang syudad labi na nga nagamando pa kung nagadamo pa ang numero sa mga Bacolodnon nga nagapakig-angot sa talatapan ni Councilor Cindy Rojas nga mong chairman sa Action Team on non-OFW returning residents o kung ATNOR. Pangabay natin ang DepEd through Ma'am Gladys Sales, ang atong Division Superintendent, kag sa kaaluan man sa atong Regional Director, si Ma'am Tina Ledesma, nga himuon available ang tanang public schools diri sa Dakbanwa sa Bacolod. Mas maayo na lang nga magasalulubrang atong preparation sang sa magkulang. Kabahin sa pahayag ni QCAT Chairman Councilor Renesito Novero. Sa mga duga naton nga balita lokal, aprobado na sa third kag final reading sang Konseho sa siyudad sa Bacolod ang ordinansang nagapatuman sang penalidad sa mga persona
nga nagahimo sang diskriminasyon batok sa mga COVID-19 patient. Sunod sa author sang ordinansa nga si Councilor Renesito Navarro, ang sinuman nga mapatud-an nga nakahimo sa amuha kasugo o nakalapas sang amuha kasuguan ang mga pangatubang sang penalidad nga 5,000 pesos kapag kapreso nga hindi magnumo sa isa ka tuig. Duha man ni Navarro ang COVID patient nga ginatumod sa amuha ordinansa ang nagalakip sa mga persona ginakabig bilang mga PUM, PUI, lakip na mga individual nga naka-recover na sa mga virus. Sunod pa kay Navarro, tuyo sa mga ordinansa nga maproteksyonan ang tanan nga mga COVID patients sa anuman nga sahi o kung klase sang diskriminasyon. Duha pa sini ang effectivity sa ordinansa ang mag-umpisa sa tion nga mapirmahanas ang alkalde ang mga kasuguan kag makompleto man ang required publication sini sa lokal nga mga pamantalaan. Gin-turnover sa Bacolod Filipino Chinese Chamber of Commerce and Industry ang donasyon sini nga swab mobile para sa mga lokal nga panguluhan sang Bacolod sa diin ang seremonya ang ginpatigayon sa Bacolod City Government Center Mayo 7. Ini nga proyekto ang natigayon pagi sa inisyatibo nga ginhibo sang anak ni Bacolod City Mayor Evilio Bing Linardia nga si Cara Linardia. Ang first BioSafe swab mobile ang labing una nga proyekto sa bilog nga pungsod nga sarang magamit sang syudad angot sa nagapadayon nga problema tugas sang COVID-19. Ini nga proyekto ang natigayon pagi sa bulig kag expertise sa isa ka mechanical kag biomedical engineer nga Bacolod doon nga ginkilala kay Engineer Joseph Saril nga mumana nangin partner sang anak sang alkalde. Personal nga gindoso sang bata nga Linardia ang mga proyekto matapos nga ini ang nagbatsyag sang pag-aalarma sa epekto kag kalitan nga gintugas sang COVID-19 sa hanay sa mga doktor kag nurses sa bahin sang Metro Manila. For the first unit, the donations are from the chamber, the Filipino Chinese Chamber, and the second unit naman, which will be turned over, I think, around next week, is from Biopower. Pero I would like to really say that everything here is Bacolod made. Everything here is very safe. This is actually the first BioSafe swab mobile in the country. Bahin sa pahayag ni Cara Linardia. Samtang ginklaro man ni Cara Linardia nga hindi medical laboratory ang gindonar nga swab mobile sa siyudad sa Bacolod kundi isa lamang ini kasaya sa salakyan nga gindisenyo para magamit sa mga personnel gikan sa City Health Office kag CDRRMO para sa pagkuha sang swab sample sa mga persona sa palibot sa siyudad nga ginasuspetsuhan infected sa COVID-19. Suno kay Linardia, pagi sa swab mobile, malikawan ang risgo sa mga medical workers nga nagatrabaho sa ospital nga amo ang nagatatap sa mga pasyente nga mayara sa ginabatyag nga sintomas. Dungan pa sini magluwas ang nauna nga swab mobile nga gindonar sa Bacolod Filipino Chinese Chamber of Commerce and Industry. Natala naman nga mag-donate sa isa pa ka unit sa palabuton ang Biopower nga kumbuyahan. Ginpahayag ni Bacolod City Mayor Evilio Linardia nga dako nga kawadon ang pagtaliwan sa award-winning Negrense filmmaker nga si Peke Galiaga. Sa press statement, ginakabig ni Linardia si Galiaga nga isa sa mga most illustrious sons sang syudad nga ang iya trabaho ang may impact hindi lamang sa local art kag culture scene kundi sa bugos nga pungsod kag kalibutan. Sunod sa alkalde, isa ka pribilehiyo nga kabahin siya sa initial work sang masterpiece nga Oro Plata Mata nga pelikula ni Galiaga. Sunod sa alkalde bilang tourism officer sa nga probinsya Sadto, nagupod ini sa mga direktor nga sa lokasyon o location hunting para sa pelikula. Sunod pa kay Linardia, nakahimo man sa valuable contribution si Galiaga sa Mascara Festival. Nagapati ang alkalde nga hindi lamang padayon nga magapabilin ang hinimuan ni Galiaga kundi sa generasyon sa mga bag-o nga artist nga ginbuligan para mapaayo ang ila nga talento. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:16. Kag para naman sa complete management sa imong liver detox, mag-DTX 500 capsule sa kada adlaw. Kaya man ang DTX 500 ang mag-detoxifying compound nga nagatinlo sa atong dugo kagatay. Ini man mayara sa active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga pangontra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag-DTX 500 capsule ka na. Kag sa ato naman nga mga kaaksyon na importante ang paglikaw naton sa balatian o kung especially ining mga respiratory illnesses. Ini nagalakip sa mga ubo, sipon, trangkaso, hilanat,
Amo na nga importante gid banggaranon sa vitamin C aton lawas para maproteksyonan kita sa siningsahi sa mga balatian nga mga sintomas man inis sang COVID-19. Amo na nga ang Dr. Alfred sa Pure Mangosteen Capsule and Tea aton gid nga gina-rekomendar sa inyo. Ang Dr. Alfred sa Pure Mangosteen Capsule and Tea manggaranon sa vitamin C, natural kag organic, wala sang preservative yung gamit kag himo sa pure mangosteen. May B-complex pa ini siya, ang B1 para sa aton reflexes o kung mga nerves, kag sa ang B6 para naman sa aton pagpabakod sang baga o kung lungs para nga hindi kita dali-dali matapikan sang ubo. Kag ang B12 para nga mas mahapos ang pag-absorb sang sustansya halin sa mapagkaon nga aton nga ginakaon. So, para nga maproteksyonan kita sa mga respiratory illnesses, kag mapabakod ang aton sini nga immune system, suno ini sa pagtuon sang Kentucky Medical Center sa USA, ugaliun naton ang tumar sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule. May arap sa nga pure Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, no? So Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea manggaranon sa vitamin C, natural ka organic, wala sang preservative, kag himo sa puro nga mangosteen. Mabakal naton sa tanan nga sanga sang Sincere Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopez East, Lopez Mandalagan, Country Mart, kaiban pa nga outlets. Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tea, pabakod sang aton nga immune system. Pag-enroll sa mga COVID-19 patients para sa Solidarity Trial sang bulong para sa COVID-19, ginumpisahan na. Samtang mga manunudlo, makabaton sa ilang cash allowance sa bulan sang Hunyo. Ang ato nagapanguna nga mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita, Morning Edition. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalain-lain na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ganyo ang mga aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon! Radio!
Kag sa mga nagagamit bala sang CL-pito-pito, kaya ti kadamo man na nakapamatuod, nga kadamo sang madulot nga sa ikayong lawas naton ang CL-pito-pito. Siguraduhan na naton mga kaksyon nga ang mabakal naton nga CL-pito-pito original. Ha? Paano naton ni mabalaan? Inang inalibod ba lang nga sa 500 milligrams nga suludlan sa mineral water, hindi na sa original. Inang inalibod nga may nagalibod nagkadto sa inyo balay-balay, hindi na siya original nga CL-pito-pito. Inang nasulod sa lapad ba lang nga botilya, sa whiskey, lang nasudlan sa whiskey, hindi na sa original nga CL-pito-pito. Ang original nga CL-pito-pito, area sa nasulod sa 375 ml nga suludlan. Ang muna sa kasiguraduhan ginaton, nga mabakal naton nga CL-pito-pito original. May gidugangan, pagid ini nga danyang original nga CL-pito-pito, gidugangan pagid sang vitamin C, 26 mg sang vitamin C, para mas mabaskog, pagid ka mas madamo, nga benepisyo ang mahatag sa aton ikayong lawas. So mag-original nga CL-pito-pito ka na, kaysa original nga CL-pito-pito, laging panalo. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:23. Detalye na sa aton mga balita nasyonal. Nag-umpisa na ang Department of Health sa pag-enroll sa mga COVID-19 patients nga mag-intra sa Solidarity Trial sa World Health Organization o kon WHO sa tuyo nga makakita na sang bulong sa COVID-19. Suno kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, nag-abot na ang remdesivir nga bulong kag ini sa karon ang ginapanagtag na sa mga study sites. Napanagtag naman ang bulong hydroxychloroquine kag ritonavir lopinavir nga nagikan naman sa donasyon kag available nga supplies gikan sa DOH. Ang ini nga bulong ang para sa malaria kag HIV apang pagatilawan man ang kaepektibo sini sa COVID-19. Suno kay Vergere, may pila ka mga ebidensya nga nagapakita nga ang remdesivir ang magapanubo sa recovery sa COVID-19 kag gining aprobado na sa US FDA sa naligad nga Mayo 1. Una rangin pahayag sa DOH nga 500 ka mga COVID-19 patients ang magapasakop sa trial para nga matestingan ang kainlain nga bulong nga ginapatihan may positibo nga epekto batok sa virus. Nagsaka naman sa 10,343 ang kumpirmado nga COVID-19 cases sa Pilipinas. Sa pinakauli nga DOH bulletin, na-record ang 339 ka mga bago nga COVID-19 cases, kag 27 ang bago nga napatay. Sunod sa DOH, may 112 naman ang bago nga COVID-19 survivor sa pungsod. Ini ang pinakamadamo nga na-report sa isa ka adlaw. Nagdangat na sa 1,618 ang mga naka-recover sa virus, samtang death toll ang yara na sa 685. Nagapakita sa record sa Department of Health na kalabanan sa mga bagong kaso ang gikan sa Central Visayas nga may 205 o kon 61%, sunod ang NCR may 110% nga may 110 o kon 32%, samtang may 24 na naman ka mga kaso sa iban nga rehiyon. Sa bugos nga kalibutan, nagdangat naman sa 3.7 milyones ang COVID-19 cases. Ang masunod naton nga COVID-19 news update ang inadulong sa inyo sa Grace Pharmacy. Kinahanglan sang gobyerno sang 1,500 ka mga tao para sa operasyon sang 4 ka mega swabbing centers sa Pilipinas para mapadasig ang testing capacity sa COVID-19. Sunod kay Presidential Spokesman Harry Roque, ang gobyerno sa karon ang nagapangita sang swabbers, encoders kag bar encoders nga makabaton sang sweldo sa gobyerno lakip na ang hazard pay. Ang mga cabinet members ang gin-require nga magsumeter sang kapin isa kag atos ka personnel nga i-assign bilang encoders kag barcoders sa swabbing centers. Ang 4 ka mega swabbing centers ang makitaan sa Palacio de Maynila sa Pasay City, sa Inderon Tent sa Catagig City, Mall of Asia Arena sa Pasay City, kag Philippine Arena sa Bulacan. Target sang gobyerno ang 5,000 ka test sa kada adlaw sa 4 tanan ka swabbing centers. Ang ini nga COVID-19 news updates ang gindulong sa inyo sa Grace Pharmacy. Stay safe, Bacolod kag Negros, kaya tani. Nakabato naman ang Pilipinas ang 7 katonelada sang personal protective equipment kon PPEs kag iban pa nga medical supplies gikan sa gobyerno sa United Arab Emirates kon UAE. Sunod sa Department of Health, gipersonal nga ginpalabot nanday His Excellency Ambassador Hamad Al-Zabi
kag Senior Political Office Dr. Zakaira Hassan gikan sa Embassy of the United Arab Emirates sa Manila ang Medical Supplies kag Health Secretary Francisco Duque Secretary Francisco Duque III. Kalakip man sa turnover ceremony sang donasyon sa the National Plan Against COVID-19, Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. kag Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. Ginatag man sa gobyerno sang UAE ang 4 ka tonelada nga PPE, kaupan ng surgical gloves, face shields kag show cover kag 3 ka tonelada naman sa iban pa nga medical supplies bilang suporta sa pagpakig-away sang Pilipinas batok sa COVID-19 pandemic. Nagpasalamat naman si Duque sa ginpalabot nga bulig sang UAE sa pungsod Pilipinas. Sa mga duwa kanaton nga balita nasyonal, ginpahayag sa Philippine National Police nga nagnubo ang kadamuon sang krimen sa pungsod sa panahon sang enhanced community quarantine. Sa datos sang PNP Directorate for Investigation and Detective Management, naka-record sang 38,484 ka kaso umpisa Marso 17 to Abril 30 sa idalom sang ECQ. 34.45% nga mas manu ang national total crime volume ikumpara sa record nga 58,705 nga kaso umpisa Pebrero 1 to Marso 16. Sunod kay PNP Chief General Archie Gamboa, ang kooperasyon kag suporta sa publiko ang pila sa mga rason kung nga nagnubo ang crime trend sa pungsod. Sunod man kay PNP spokesman Brigadier General Bernard Banak, nagnubo ang index crime cases sa pungsod. Sa 38,484 nga kaso, 2,669 lamang ang serious crimes umpisa Marso 17 to Abril 30. Mas manubo inis ang 60.49% ikumpara sa 6,756 ka index crime cases umpisa Pebrero 1 to Marso 16. Sa dugang nga mga balita national, nagpangabay ang ABS-CBN sa Supreme Court o Korte Suprema sang Temporary Restraining Order o TRO batok sa pagpatuman sang Cease and Desist Order kon CDO nga gin-issue sang National Telecommunications Commission. Base sa 46 ka pahina nga petisyon o Petition for Certiorari and Prohibition, nagpangabay ang media network sa korte nga iset aside ang CDO kang magdeklara sang permanent injunction batok sa pagpatuman sini. Sunod sa network, ginabuso sang NTC ang ila pagdesisyon sa nag-issue sila sang CDO sang saitugyan sa Kongreso kag mag-issue sang Provisional Authority para tugutan ang ABS-CBN kag ilang estasyon nga paday nga mag-operate. Sunod sa ABS-CBN, bangod sa gin-issue nga CDO, naglapas ang right to equal protection of the law kag right to due process ang kompanya bangod ini ang gin-issue nga wala sang due notice kag hearing. Suno pa sa kompanya ang CDO nagalapas sa right of the public information kag freedom of the speech kag magatugas ang serious kag irreparable damage sa ABS-CBN kag sa linibo ka mga empleyado kung hindi mapunggan ang pagpatuman sang CDO. Sa debaluan, Mayo 4 sang nag-expire ang franchise sa ABS-CBN samtang nagapabilin nga pending sa Kongreso ang pila ka mga hagna para sa ilang franchise renewal. Natala na sa bulan sang Hunyo nga iga-release ang Department of Education ang 3,500 pesos nga cash allowance para sa mga manunudlo. Base sa Department Memorandum na pitsahan Mayo 4 kag permado ni Undersecretary for Finance Annalyn Sevilla, ang allowance ang usaron sa mga manunudlo sa pagbakal sang teaching supplies kag mga materyales para sa pagbukas ng school year. Ang DepEd Central Office ang magpagawa man sang separado nga policy guidelines nga magatugot sa mga manunudlo nga usaron ng allowance bilang preparasyon sa pagsaylo sa Learning Continuity Plan o kon LCP. Ang LCP ang mga guidelines nga ginhimo bangod sa COVID-19 pandemic. Una na ang ginanunsyo sang DepEd nga ang public school teachers ang mag-umpisa sa pagtrabaho sa Hunyo para magpreparar sa pagbukas ng school year nga gintala na sa Agosto 24. Nagapangamuyo si Senator Manny Pacquiao nga maligwat pa ni Presidente Rodrigo Duterte ang closure order nga gin-issue sa NTC batok sa ABS-CBN. Sunod kay Pacquiao, mayara sang mahimong presidente sa pag-operar sa TV network kag hindi pwede nga basulo ng Chief Executive sa nanging desisyon sa NTC. Nagalaw ang senador nga mabuligan kag may istorya ni Duterte ang NTC para mahatagan sang Provisional Authority to operate ang ABS-CBN samtang pending pang franchise renewal sang network sa Kongreso. Suno kay Pacquiao, hindi ini ang unang ation nga tugutan sa NTC ang isa ka kompanya nga may expired franchise nga mag-operate pagi sa Provisional Authority.
Una na ang ginpalayag sang palasyo nga neutral si Duterte sa isyu kag hindi sini ma-reverse o kung maligwat ang desisyon sa NTC. Ginpaathag ni Presidential Spokesman Harry Roque nga posible si Duterte ang maging liable sa graft kag paglapas sa Code of Conduct for Government Employees kung iya himuon ang amo nga intervention. 13 naman ka mga senador nagpirma sa resolusyon nga nagapangabay sa NTC nga i-reconsider ang ipaparahog nga cease and desist order batok sa ABS-CBN. Ang resolusyon gin-file kahapon nga adlaw Mayo 7. Sunod kay Senador Risa Hontiveros nabutang sa peligro ang mga empleyado sa TV network nga ginakabig nga frontliners karon nga COVID-19 pandemic. Ang bagong nga resolusyon ang reiteration sa delikdan nga pangabay sa Senado nga ginadoptar sa tong Marso nga nakapanawagan sa opisyal sa NTC nga ang ABS-CBN ang dapat tugutan nga mag-operate samtang padayon nga talakayon sa Kongreso ang ilang prangkisa. Sunod kay Hontiveros, nakip sa ilagin punto sa bago nga resolusyon sang NTC Memorandum nga nagasiling nga tanan nga permits, certificates kag licenses nga nag-expire sa tiyon sang ECQ ang palawigon sang 60 dias matapos nga gin-lift ang lockdown. Ginpaatag ni Hontiveros, may kapin 8 ka broadcast networks kag telecommunication companies ang gitugutan man nga maka-operate samtang ilang franchise application ang pending pa sa Kongreso. Nagsarurot ang gross domestic product o GDP sa Pilipinas sa unang quarter sang 2020 bangod sa COVID-19. Sunod sa report sang Philippine Statistics Authority o PSA, nagsarurot sang 0.2% ang GDP. Sunod kay PSA National Statistician Claire Dennis Mapa, ulihi nga nagsarurot ang GDP sa fourth quarter sa 1998. Magluwas sa COVID-19 apektuhan man ang GDP bangod sa paglupok sang bulkan mayon nagligad nga Enero kag una nga ginpalayag ni Finance Secretary Carlos Dominguez III nga hindi manami ang GDP sa bulan sang Abril, Mayo kag Hunyo bangod sa COVID-19 pandemic. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:33. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, nabulayan kabala sa pagpamuhin delikado gid ina. Bangod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gani yari ng solusyon super fiber ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon kag pangontra sa problema sa constipation o kun ang imo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinluan your colon pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw sang super fiber. Super fiber another quality product sang Life Extension Philippines. Super fiber para sa mas epektibong resulta, ikombinar ang pag-inom sang super fiber kag Life Extension Vitamin D3. Japan, ginaprubahan na ang remdesivir bilang bulong sa coronavirus. Samtang boxing legend Evander Holyfield, liwat ko nga mahampang sa boxing sa edad nga 57. Sa atong Balita Special, 5 ka sa isang tao nga imo kinahanglan sa imo kabuhi. Inatanan sa magbalik sang Aksyon Balita, Morning Edition. Gusto. Agapasang banwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian.
Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuura. Ginaprobahan na sang Japan ang bulong nga remdesivir gikan sa Gilead Sciences Incorporated bilang coronavirus drug. Ginpatigan ang desisyon 3 kadlaw matapos nga nagpasar ang US drug maker sang madasig nga approval. Sunod sa Japanese Health Ministry Office nga tugtog wala pa sang bulong sa coronavirus, nagkadapat na nilang aprobahan ang amo nga bakuna. Samtang nagaplano naman ang property giant Ayala Land Incorporated nga magsulod na sa local bond market sa masunod nga bulan nga may retail offering nga 6.5 billion pesos nga balor sang securities. Sa isa ka pahayag, ginahambal ni Ali Chief Financial Officer Augusto Bengzon nga ang Ali nagatuyo sa pag-file sa Securities and Exchange Commission sa sining semana sang tanyag nga supplement para sa 2-year bond nga may base size nga 6.5 billion pesos. Ang makita gikan sa ginaduso nga bond offering ang paggagamiton sa pag-refinance sa mga utang nga may mataas nga coupon rates. Ang Ali ay may existing 50 billion pesos nga balor sang bond shelf registration nga clear sang Securities and Exchange Commission sang 2019. Ang wala nga gamit nga porsyon nagadangat ni sa 29 billion pesos. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 50 pesos kag 51 centimos. Ang Singapore dollar may baylo nga 35 pesos kag 73 centimos. Samtang ang Singapore ako ng Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos kag 51 centimos. Kag sa ato naman nga Balita Entertainment Action Boy, ang duha ka Miss Universe bala sang Philippines nga nagdaog man sa Miss Universe gid mismo nga competition. Super funny gid. Tuwang-tuwa. Nagpahayag sila Action Boy sang support, of course, diri sa closure bala Action Boy sa nga ABS-CBN. Nagpahayag sila sa support guro sa ABS-CBN. Oo, nagpahayag hindi sa nagpahayag sa support sa closure sa ABS-CBN. Di amo naman ba? Hindi Action Boy, nagpahayag sa support sa ABS-CBN. Nag-express. Magpasira. Yes, hindi nga support tangagin pasira. Tadi karon makigan tadi karon ni. Kaya mo nang ginambal mo nang ginatag ko. Very good. Kaya basi maano sang iba niya tao. Hambal ni Action Boy ni Catriona Gray. 20 siya gani nga Miss Universe 2018. Miss Universe. Siling niya the cutting of a source of information kono amid sa health crisis is a disservice to the Filipinos. Ang manahambalya. Hambalya, as we face this global pandemic as a nation, fast and accessible information is key to saving lives, which is correct, Action Boy. Tiyan mo na, hambalya, hashtag, damo pa siya ginambal, Action Boy. Ang hashtag yan, no to ABS-CBN shutdown. So, ang manahambal niya. Si Miss Universe naman, Pia Wurtzbach, 2015 naman siya, Action Boy. Hambal niya, ang ABS-CBN Action Boy is not only a home to its 11,000 employees but also to Filipino families. Kay, halimbawa na pag sutod, mag-Action Boys ng bata po, ikaw sa bata ka pa, ano ka man, fan ka man sa mga palabas o palagwaon sa ABS. Kundiin mo lang kuya do. Talaga, sa duwa ay man. Gusto ko fan gid kuya. Duwa fan. Kay radyo, kagi dyan no, ambal mo sa una, hiling ko dyan sa radyo. Hindi bala nga, ambal ko si Imo, sino ganing akon nga idol gani? Si Maine? Tesa din na saya. Tibag ulo mo niya si Maine yan? Hindi ko sa ulat. So meaning makaano ka? Hindi man, kundi lang may nami dito eh. Kundi lang nami, correct. Why man sila nga daw, dra na gid lang ko daw, muna bala. Pero as colleague na ton sa media industry, nag-upod kita sa of course, Action Boy. Patindog sang ABS-CBN. Kaya daw, maganda na subuan ni Action Boy. Sa mo na yan. Iti subong nga daan, may pandemic, may COVID-19 kita. Ti kinanglan sa mga tao, ang balita, ti ang ABS-CBN, ti isa din sa mga balita. Isa na sa amuman ginalantaw sa mga Pilipino, bala. Hindi bala nga pareho na gani sa mga LTO na bala, kundi may mga lisensya ta, kundi ikuan tani kung abi chimpo na nga sa isang COVID-19 maparinyo ka, ti hindi ka kaparinyo anay subong. Ti kundi gini-extend, mga tag 60 days na extend ang mga lisensya.
Ti mo manitan. Extend man, bla. Oo, correct. Iti chimpo ni subong sang krisis mo. Chimpo muerto. Chimpo iris nihala ka mo yung pasira. No? Ang muna ba action boy? Tiyan mo naman tayo ginapanga consider sa Ayawan naman sa pangapin kag kuan ng mga spokesman ni presidente. Yawan kami dilabot. Karon kay naghambal iti presidente nga ako gid mapabalabag sang pag-operate. Ang last pa to. Pero ginpatawad niya natin ako ng action boy. Ginpatawad niya na. Ginpatawad. Ikaw gani ka patawad ang presidente pa. Kaya tungkol to yung action boy sa atong wala ma-air nga nga advertisement, political advertisement sang 2016. Tiyan mo to may explanation man to actually ang ilang di ba? Ilang Tanang may explanation man Of course. Di ba? May explanation kaya kung madakpan ka gani isang imod ang asawa siya. No? May explanation gani pang mga bagay nga basta importante na sa mga matakpan niya, hindi lang mag-ako. Hindi mag-ako. Hindi lang. Hindi mag-ako. Una gid nga role da is hindi magpadakop. Yes. Pero kung madakpan agad, hindi mag-ako. Very good. Kung napiliton ka gid, tudlo sa iban. Tudlong iban. Muna. Balita sa sports. Gin-anunsyo sa kanay 4-time heavyweight boxing champion Evander Holyfield ngayon siya magabalik para sa isa ka boxing event. Ginpahayag sang 57 anyos nga boksingero ngayon paagi niya para mabuligan ang mga first responders ka mga bata nga napektuhan sang coronavirus pandemic. Ang anunsyo sini kasunod sa paglaptas ng video ni anay boxing champion Mike Tyson nga naga-training man para sa charity event. Madamo sa mga boxing fans ang gusto man nga makita nga mag-inkontrohan ay ang duha para maliwat ang maragtason nilang enkwentro 20 ka tuig na ang nakaligad. Katapusan nga naghampang si Holyfield sa 2011, sang kinpierde niya ang Danish boxer nga si Brian Nielsen sa ika-napulot nga round sa natapos ang record niya sa 44 kadog, napulo ka pierde kag duha kapatas. Balita Espesyal! Alright! Energy! Action boy! And happy Friday! Thanks God, It's Friday. Mayo 8 naman kita, action boy. 7 days na lang bilhin, no? Ma-end na ang ECQ kung hindi ma-extend. Ang ECQ, bro, ako na pagkakapati. Hindi na ni guro ma-extend ang ECQ, Ang GCQ, base kung sige, wala ko siguro kuhan, pero base sige pang GCQ. Pero yung ECQ, doon hindi na naguro ma-extend. Hindi na ma-extend sa May. So, ang Bacolod, base ma-GCQ na. Kaya bisa na may mga dugang kita mga kaso, pero hindi nga mga kaso, niya naghalalin man sa gwa mo. Halin sila sa gwa, puli di sila, gintest sila, positive gali. No? Nung duwa ka Bacolod, duwa ka taga province. Na-test man sa positive, pero ara man sila sa pag-abot nila, ara man sa quarantine facility. Correct. May man problema, gid. So, kabay pa ka para makabalik naman ubra ang iba na action boy. Man, Kay kasubo, nagidi action boy. Damo nagid siya, batsyag. Okay lang kita dali, kaya sige kita obra. Oo, pero iba niya nga wala obra nga, nablang no work, no pay, aso. Maluoy ka sa ila. Nagid action boy. Kumbaga sa ginamos, pag-bati, nagid yan, no? Check naman ako. Gabati, diba? Actually, manong ginamos ko sa una. Ako nakakabalo. Charot. So, si action boy sa ato niya, balita special, ari mga 5 ka mga tao nga kinahanglan nung simo kabuhi. So, sino ni sila? 5 lang na sila? Pwede dungagan mo, ma. Kadamo tao, 5 lang ang kinahanglan sa kabuhi mo. 5 kasahi, guro. Hindi kayo 5 katao lang. 5 kasahi, isang tao. Pag-sure ba? Sure na ni siya. So, 5 kasahi, isang tao. Nga kinanglan mo sa imong kabuhi, action boy. Correct? Una, ang ginatawag action boy nga cheerleader. So, dapat may amo kami. Go! Na. Ano kagawag na yung karupa mo? Go! Amo na kaya kami. Yeah, go. Sige ya. Encourage sa imo. So, amo na siya kuno action ba ang cheerleader kuno. When you could not believe in yourself yet, this person
already believed in you. Diba? Gapapati na sa imo. Gapapati, ganyan. Hindi pwede gapati. Ganyan talaga sa Ay, hindi gapapati. Yes. Hambal pag din action boy. Ang cheerleader ko, no? Your cheerleader is someone who roots for you and gives you confidence when you're doubting yourself. Maganin na siya. Correct, Kung daw, diba? why ka bala self-confidence? Gapati ha, hindi gapapati. Kung why ka self-confidence, bala, may mga tao, kaya mo na pre. Kaya mo na mare. Kaya mo na girl. Kaya mo na girl. Go girl. Ano ka na? Pa ba? Go, go, go. Kala, isa go, go. Kala, ano yan in fairness? Again. Sige na. Aray ka rin. Okay, so next action boy, mentor. Dapat may correct. mentor kasi yung mga life action boy. So this person, kung action boy, points you in the right director or in the right path. Hindi sa kahang. Mentor. Ment ni action boy, mentor. Mentor. So, lain na yung mentor. Lain mo ng mentor? Lain mo na, mentor. Lain mo na. Correct? Okay. Tambal pag nila, action boy, your mentor is someone who has the willingness to share information on how you can grow and develop yourself to your very best. Sila yung mga mentor namin ni action boy. Teacher, guide si mo. Isa sa mga mentor, action boy, ato niya teacher. Correct. Pero namin, gidya nga may kagidya ka ugalingon, kagidya nga mentor. Sa imo kabuhi. May advisor ka bala? Yes, Kung may mga chimpos kabuhi mo, kinanglan mo. Do kabudlay sang desisyon mo. May ari nga maka-guide sa imo. Naman na siyang mentor. So, magluwa sa mentor, action boy, coach. Dapat may coach kapagid. Ang coach naman ni action boy, is someone who is meant to make you uncomfortable so that you can maximize your potential and make things happen. Nana mo magini kalabanan ng mga coach, no? Nga do ginano kabala nila action boy pero para managili sa imo. Especially sa mga hampang ni bala action boy. Amo nang way sa mga coach nga para mapabakod kapag Correct? This person action boy pushes you out of your comfort zone. May nakita ko bala nga coach kuan bala sa mga kuan bala ning sa mga gym bala sa mga gym. Nakita ko sa pelikula, gabi ko lang natanaw actually. Exercise sila. Kung di ba sige ka exercise, kung makakapin ka kung exercise mo, kapalakit lawas mo. Ang basang coach, amo na ang pain, amo na ang kasakit, sa lakit sang lawas niyo, amo na ang weakness nga nagagawa sa inyo lawas. Galing. Ang inang mas malakit ko na amo na ang weakness nga nagagawa sa imo lawas. Gina-release siguro yung weakness. Sa mo na nga pain nga nabatsyag mo, kay gapagawa ka sang weakness. So you become stronger. Namin ako to gapon. So, remember, pain is weakness that comes out of your body. So, man na nagapabakod si action boy kung mga. So, meaning kung mag-exercise, action boy nga tuma ng imo pala nakita sa lawas, meaning tuma ng imo nga weakness. Okay to, action boy, kung gadugay, gadula naman ang pala nakit mo. Meaning na-release mo na imo nga weakness. So, you become stronger. And go. Amo na dapat. Diba? So, next action boy, friend. Importante gini. Pero to, dapat nga friend action boy, ha? Ang friend ko action boy, someone that knows your truest heart's desire. Best friend gini go action boy. Kaya ka naman kabalo ka na kabalo na siya. Doon ka isa lang kapangilay, alam na dayo. Alam niya diba? na. Tapos kabalo na sa sang imo nga mga model, mga dream boy. Ideal guy. Ideal guy. Makita na lang gani ang makakita sila gani sang amunyo niya. Para gini sa kay Dorel. Wala niya mo kilala mo. Talaga ba? Muna. Gusto ko may ara ka kaya mo niya ano na sa mando. Kay wala niya mo. Tapos do ka balog siya blasang sa imo gidya. Ay rin lami ani bala si ano na amo na yung gusto. Tapos baklan ko ni bala si Dorel kay namian ni sa mo. Namian ka man yung friend na eh. Namian ko na yung friend nga. Sino ang hindi namian? Nga kabalo sa sang baklon para sa imo. Kanami ang black boy nga do ka bisan small details lang bala sa imo madumduman sa imo nga abyan or na. Like ay ang sugar ka, omblas mo na hindi gusto mo na dapat na ba? Do ka ma-appreciate mo man. Pero mas namin pwede yung magabakal nga friend yan. Oo ako maglakat sa lang makalugalaga sa sadako nga mall sa reclamation area. Sinasakop ya ka. Sakop yan. Namian si ko ano may baklan ka. Perfect. Diba? So last action boy, peer.
Ano? Peer. Peer. Disappear one half. Charot. Peer. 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 Anan. Peer. Peer. Disappear. Go. Go. Peer. So, ang peer connection friend boy. ba na siya? Do ka friend band. Pero ang peer connection boy helps you out in social situations. This person always keep your head in the game. Your peer is someone who shares the same passion and goal as you. You help each other and pull each other up to the top of achievement. Amo na okay na sa nga peer ang amo na. Pamiharap lang ina taon na nga peer pressure. So mga usually action boy mga high school days na siya. Mga peer pressure, magkakapilitan ka kay tungod sa amo nang in mo. Bisan hindi mo na kaya bisan hindi kaya kay tungod nga amo nang inihimo sa halos tanan peer pressure na siya. Hindi na bisan hindi kakasarang kag hindi angay sa imo, piliton mo kay na pressure ka sa imo mga palibot. Peer pressure. Amo nang likawan naton niya. Likawan ta na. Ang peer lang yang maka-support sa imo. Muna yung updan mo. Correct. So, action boy ang 5 ka mga tao nga kinahanglan mo sa imo kabuhi. 5 ka sahi sa mga tao. Una ang liwat, cheerleader, mentor, go. Mentor. Dapat to karon pamig nga to, no? Sige, alert na. Na, kami na tayo mo. So, amo na mentor, cheerleader, mentor, coach, friend, kag peer, action boy. Pero peer nga hindi makama-pressure ha. Sige, okay. Good morning, kag happy birthday I think sa akong classmate kay Teresa Linaha Kayaw. I don't know, bada birthday ako nusubong kay dami nag-greet siya si Teresa Linaha Kayaw. Okay. Text me sa ako, ray kung birthday mo, ha? Imatin ko. Kalay. Gingging Arroyo, good morning. Kay Phil Alonsagay, kay Totong Hirona, Erner Erbailon, Engineer Erner Erbailon, Julius Caballero, may aga, Beth Tumangan, good morning. Kay Judinia Sarmiento Puigla Lacson. Lazaro gali. Lazaro gali apelyido yan eh. Raimia Garcia, kay Will Shapok. Good morning, man. Sige, Gemma de Larga. Kag speak of birthday, Action Boy, happy birthday kay Action El Rey Dotilios. Ay, happy birthday, sir! Sir El Rey Dotilios. Kag kay Action Boy, kay Attorney Mark Steven Mayo, birthday niya man subong. Birthday ni Mark? Yes, happy birthday! Attorney Mark! Bago lang siya nag-attorney, Action Boy. Bago lang nakapasar sa bar. Yes, Rolly congratulations. Dorilio, good morning, man. Congratulations kay Attorney Mark. Yes, of course. And hello kay Tatay Nestor, kay Neil, dra sa Phase 4 Purok Narahan Dumanan, Action Boy. Kay Ate May, good morning, dra sa iyo. And man sa Perwelo family sa Barangay Saga sa Action Boy, Bago City, kay Nanay Guring, kag kay Tatay kay Tita Hana, kay Harold, kay Inday Veronica, kay sino pa ganing isa? Sir Inday Herlin. Good morning. Eric Cortesinia Sr., good morning, man. Jocelyn Song Comedia, sakay Apple sa ano apelyido ni Apple, sino taga-kuan man? Taga-kuan bala? Taga-Pulo Pandan? Apolinario na sa bla. Apolinario na. Okay. Sarah Escuban, akong classmate, good morning. Leo Talaban, ay agaman. April Rose gali Apolinario. April Rose Apolinario. Okay. Sa tanan nga nagapamati sa aton Subo Action Boy sa Facebook naton, good morning dira sa inyo. And sa tanan nga may anniversary man Action Boy, happy anniversary. Sige. May ikaw Tibaldo Henyo, good morning, man. Mga ka-aksyon, yung ipamatiyan natin mga balita diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhopon. Ang inyo naman nga news team, Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Live Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio.